Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, March 2, 2026. May mga pamilya nga nagpangayo sa bulig para makontak ang ilang mga himata sa Middle East. Motorcycle rider nga nag-ala Superman, ginapangita kay LTO. Kuryente ang ginatudlo ginalinan sang sunog sa Barangay 39 sa Bacolod City sunod sa BFP. Presyo sa gasolina kag diesel masobra sa piso ang saka sa buwas. DOE nagapanawagan sa publiko nga hindi mag-panic buying. Kag sa good vibes, nakatilaw ka na sang longganisa nga baka o kun diwal spread. Ini ang pinalang sa giluto sa mga estudyante. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, presyo sa gasolina kag diesel masobra sa piso ang saka sa buwas. DOE nagapanawagan nga hindi mag-panic buying. Ginanunsyo na sa mga petroleum companies nga 120 ang isaka sa kada litro sang diesel, 150 sa kerosene, kag 190 naman sa gasoline. Humalin sang bulan sang Enero, nagasigil ang saka ang bilis ng produkto petrolyo bangod sang tension sa Middle East, pero subong nga nagsugod na ang gamo, ginakakulbaan ang pagtimbuok sa presyo sini. Suno sa kaya Department of Energy Secretary Sharon Garin, hindi man dali-dali magtimbuk ang presyo sang krudo kag gasoline kay mayara sang regulasyon sa Pilipinas nga dapat mayara ang oil companies ang stock sang finished oil products nga para sa 15 ka adlaw. Ini ang produkto petrolyo nga ginarekta na tughong sa mga salakyan kag 30 dias naman para sa crude nga amo naman ang ginagamit sang petron. Buot silingon nga hindi basta-basta mawad-an sang supply sang langis ang pungsod, pero nagpaandam na ang DOE sa posibilidad sang pagsaka pagid sang bilisini, ilabi na kung magsigi pa ang gamo sa Middle East nga nagsugod sang weekend. Panawagan sang DOE, hindi mag-panic buying kay mahimo ini nga magresulta man sa gulpi nga pagdubo sang supply kag pagsaka sang presyo. Subong adlaw nagsapol na ang DOE kag oil companies kung ano pagid ang nagakadapat nga himuon kung magsigi pa ang gamo sa Middle East. Sa number 9, nagapadayo na ang hinampang para sa NIRA-AM. Ginbuksa na kahapon sa Department of Education ang kompetisyon. Masobra sa 10,000 ka mga atleta kag coaches ang nagpakigbahin sa opening ceremony. Sa unang adlaw nakuha sa Bacolod City ang duha ka gold medals para sa secondary level nga long jump event. Nakuha ni Jem Marca Flores ang una nga medalya sa Bacolod sa secondary men's category, samtang si Aliyah Bree Jocson sa women's category. Ang duha lunsay mga estudyante sang Romanito Maravilla National High School sa Barangay Estefania. Gold man na nakuha ni Rajiv Ash Catenza sa Rodolfo Medel Senior Elementary School sa Barangay Tangub para sa 110 meters hurdles sa elementary level. Nakuha naman ni Lorraine Ann by Kings ng Dumaguete City ang kampyonato sa girls elementary level nga shot put. Samtang sa lalaki, si Rail on Lusaya naman sang gihulngan ang nakakuha sang gold medal. Sa Para Games, nagapanguna ang probinsya sa Negros Occidental na may 6 ka gold medal, 2 ka silver kag 3 ka bronze medals. Bacolod City ang nag-host sa mga kompetisyon, kaupod ang Department of Education kag magapadayon ini tubtub Marso 7. Sa number 8, Negros Occidental nag-file sa motion for reconsideration sa CSC angot sa kaso sang anay not shiphead.
Nag-file na sa motion for reconsideration sa Civil Service Commission ang probinsya sa Negros Occidental ang sa kaso sang anay not ship head kasunod sang pagpanubo sang penalty nga ginpapanaog sa natungdan. Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga sa nagligad nga semana nag-file sang MR ang probinsya antes magtapos ang reglementary period. Patag ni Diaz, ginpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga nagkakaigo nga mag-file sang MR para man makita sang CSC kung nga nagdangat sa dismissal sa serbisyo ang pamatbat sa probinsya kay anay not ship head kag Assistant Provincial Administrator Mina Pellejo. Sa desisyon nga ginpapanaog sang CSC sa atong Enero 5, ginmodify sini ang desisyon ni Lacson. Tigaylo nga dismissal sunod sa CSC, guilty sa simple neglect of duty si Pellejo nga may pamatbat nga 3 ka bulan nga suspension nga nagalakip sang disqualification para sa promotion sa sunod sang period of suspension. Ang kaso ni Pellejo nag-ugat santion nga siya ang head sang not ship kung sa diin mayara sang 86.4 million pesos nga expenditure sang 2019 nga nagresulta sa 1.6 million pesos nga excess sa annual budget. Nagdangat man sa 26.7 million pesos ang amounts payable sang 2019. Sunod sa CSC, wala sang substantial evidence nga nagasuporta para mangin guilty si Pellejo sa grave misconduct kag gross neglect of duty. The governor said that it's really worth filing an MR so that the Civil Service Commission can best appreciate the facts and the legal basis why the decision of the governor was really for dismissal. As assistant administrator and as OIC for no chip, she had all the discretionary powers to decide between the recipients, the beneficiaries, the suppliers even. And muna nga ito naging padala to sa Civil Service Commission. Sa number 7, motorcycle rider nga nag-ala Superman ginapangita sang LTO. Ginpasapasahan sa social media ang video kag litrato sang isa ka motorcycle rider nga nag-ala Superman samtang nagadala sa motorsiklo sa banwa sang Don Salvador Benedicto tubtob nga nakalabot ini sa igtalopangod sang Land Transportation Officer Negros Island Region. Sa post ang LTO-NIR, ginsiling sang ahensya nga makita sa video kag pictures nga nagahapa sa iya motor ang driver samtang nagadalagan ang motor kag sa iya ginahimo indi lang ang iya kaugalingon ang ginabutang niya sa delikado nga sitwasyon kundi pati ang iban nga motorista, pasahero kag pedestrian. Ginapanawagan ang driver nga magsungka sa LTO dala ang iya nga motor para sa investigasyon. Kung mapasdawan ang driver, dagdagan siya sang show cause order kag magahimo ang ahensya sang legal nga tikang kag administrative proceedings. Ang mga mahimo nakakilala sa driver ang ginapanawagan man nga makig-angot sa LTO. Sa number 6, away sa kaldero ginhalinan sang kamatayon sang isa ka persona sa Bago. Dead on arrival sa ospital ang isa ka lalaki matapos ginlabo sang iya man lang kaingod balay sa purok Wagon, Barangay Saghasa sa Bago City, Domingo sang gabi. Ang ginhalinan sang inaway amo ang kaldero nga duha na ka semana nga ginapangita sang suspect kag iya nakitaan nga ginagamit sang biktima samtang siya ang nagainom-inom upod ang duha niya ka mga abyan sa isa ka balay. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel James Latayon, ang hepe sang Bago PNP, matapos naglalisay ang suspect kag biktima, sila nagpauli sa ilatag sa kabalay kag pareho sila nga nagkuha sang patalom. Ginlabo sa guya sang 25 anyos nga suspect ang 54 anyos nga biktima gamit ang binangon. Antes siya ang nalagyo.
Sa number 5, driver nalapakan sang truck sa parking lot sang Biscom. Nalapakan sang truck ang isa ka driver sa parking lot sa Binalbagan Isabela Sugar Company o kun Biscom sa Barangay Progreso, Banwas ng Binalbagan, Domingo sang kaagahon. Nagwa sa investigasyon sa pulis nga nagamaniobra ang truck halin sa parking area padulong sa dumping site agud kun tani magdiskarga sang tubo sang malapakan ng 49 anyos nga biktima. Ginsiling ni Police Captain Jolan Vinson, ang hepe ng Binalbagan PNP, wala madeparahan sa 51 anyos nga driver sang truck ang lalaki nga isa man ka truck driver kag may gindulong nga tubo. Temporaryo nga gindetain sa custodial facilities ng Binalbagan Police Station ang nakalapak nga driver. Suno kay Vinson, nagpasalig ang tag-iya sang truck nga magahatag siya sang bulig sa pamilya sang napatay. Sa number 4, kuryente ang ginatudlo nga ginhalinan sang sunog sa Barangay 39 sa Bacolod sang nagligad nga semana. Naglabot sa 112 ka mga balay tanan ang nahalitan. Ginsiling ni Fire Inspector Jemery Tapiro, ang Deputy Fire Marshal sa Bacolod DFP, nga nagsugod ang kalayo sa isa ka boarding house nga ginapanag-iyahan ni Renelyn Roderos. Sa ila investigasyon, may buho ang scene sang storage room sa among nga boarding house kag ginpalusot diri ang isa ka electrical wire. Sang nagkusog ang hangin, posible nga nagisi ini kag amo ang gintunaan kag sang pagsigrab sang pagkalayo. Suno pa kay Tapiro, 103 tanan ka mga balay ang totally destroyed, samtang siyam naman ang partially damaged. Sa record sa Department of Social Services and Development sang syudad, masobra sa 800 ka mga individual ang apektado. Lakip diri ang 42 ka sharers kaga 28 ka renters. Nagdangat man sa 1.7 million pesos ang halit nga ginbilin sang sunog, samtang wala naman sang may na-report nga nasamaran. Ang mga biktima temporaryo nga nagatiner sa gym sa barangay, samtang iban yara naman sa St. Carmen Sales School sa amuman nga barangay. Ginsiling ni Alma Agustilo, ang Persons with Disability Officer, nga natalana naman nga ipanagtag ang financial assistance sa mga nasunugan sili nga semana kung matapos ng ila validation kag kung mapasa na ang tanan nga dokumento. Ang tag-iya sang balay nga totally destroyed sarang makabaton sang 15,000 pesos, samtang 10,000 pesos naman ang partially damaged. 5,000 naman ang pwede nga mabaton sa mga sharers kag renters. Financial assistance yun. With regards to financial assistance, ang advon ng mga nasunugan, we are on process na subong. So, we're the final listing na kami. And kung makompleto na nila ang documents na ginapinanglanta, like the Bureau of Fire na certification, which is ang siyang pinaka-important, ang barangay certification, then ang our social workers nag-intake naman to kagabi, mat-amat na. And once kompleto na siyang mga documents, so ginahimo na mo, maka-payroll na kami within this day or within this day and tomorrow, once na final nag-it. So kung with regards sa sa ilang payout, immediately mahatag mo na din naman within this week. Pila mamatag? Pila? Ang totally damaged is 15,000, ang partially damaged is 10,000. The sharer and the renter is 5,000 each na. Sa number 3, Chinese national kag 8 ka iban pa ginaresto sa hinubaan bangod sa illegal mining. Gindakop sa katapos ng criminal investigation and detection group po ng partner agency sa ilalim sang Oplan Kalikasan ang 8 ka mga Pinoy kag isa ka Chinese national bangod sa illegal mining sa Zone 10, Barangay Bacuyangan, Banwas ng Hinubaan sa Negros Occidental. Nagkumpiskar sa lugar ang mga heavy equipment lakip na ang 2 ka mga backhoes, 3 ka 10-wheeler dump trucks, vibrating screen machine, 2 ka box nga may unod nga mga botelya sang mercury kag isa ka automatic generator
generator set control panel. Tanan nagabalor sa 17.5 million pesos. Base sa report, may na-recover man nga 52 kabalas ang caliber 5.56mm, 23 kabalas ang caliber 45 kag isa ka firearm case kag isa ka Toyota Hilux nga salakyan. Ginpatigan ng operasyon bangod sa reklamo nga may yara isang hindi otorisado nga pagkuha sang mineral resources sa lugar. Sunday, Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag Hinobaan Mayor Daf Anthony Reliquias sa separado nga statements ang nagapanindugan nga sa gihapon nagapamatok sila sa illegal mining. Suno kay Lacson, nagapapili ng probinsya nga malig-on sa ilasaad nga pangapinan ang dunang manggad kag istrikto nga masunod ang mga environmental laws kag regulatory processes nga wala sang may ginapili. Samtang nagpaathag si Mayor Reliquias nga matapos makabaton siyang reklamo gikan sa mga mangunguma, sila ang gilayon nga nagpatigayon sing investigasyon. Sa nakumpirmar na ang initial findings, ila inigin-endorse sa PEMO kag nag-coordinate sa mga national regulatory kag law enforcement agencies lakip ng Mines and Geosciences Bureau kag Department of Environment and Natural Resources. Sa number 2, duha ka LGU nagsuspend sang klase bangod sang 40 degrees Celsius nga heat index. Pila ka athletes naglain man ang pamatsyag sa opening sang Miraam. Yara sa 40 degrees Celsius ang forecasted heat index subong nga adlaw para sa Negros Occidental base sa ginrelease sang Pag-asa. 41 degrees naman ang forecast para sa Buwas, March 3. Ang forecasted heat index humalin 33 degrees Celsius tubtub 41 degrees Celsius ang na-classify base sa epekto sini sa idalom sang extreme heat caution. Nagakasayuran nga mahimo o kung posible magbatsyag sang heat cramps kag heat exhaustion. Ang padayon nga activity sa kainitan ang sara nga makatuga sang heat stroke. Sa opening sa Negros Island Region Athletics Association meet Domingo sang hapon, may 50 tub-tub 60 ka mga athletes kag performers ang naglain ng pamatsyag bangod man sang kainiton. Suno kay Almir Cesar de Quinia, ang spokesperson, ini sila ang gilayon nga nahatagan sang pagtatap kag karon nakaentra na sa hinampang. Plastado ang mga medical stations. May pagbago sa schedule sa mga hampang para mapangapinan ang ikaayong lawas sang mga kabataan. Samtang ginaabisuhan ng publiko nga likawan ang magbulad sa initan kag siguraduhon nga mag-hydrate o kung mag-inom sang tubig para malikawan ang epekto sang tuman kainit nga panahon. May duha naman kay LGU nga nagsuspend sang klase sini nga Lunes ang EB Magalona kag Himamaylan City. First and foremost, ang ato niya conduct sing Miraam, ang safety sa ato niya mga athletes is always and will always be our utmost priority. So given nga may kita sing forecasted nga heat index nga 40 degrees Celsius, may kita ginpagwa nga advisory man sa ato niya Deputy Negros Island Region na page para sa pag-conduct sing ato niya given the heat index sa adlaw. So ang ato niya mga tournament directors are actually given the discretion and are also advised to make the necessary adjustments. Like say for example, they can start the games early and end by 10 a.m. And then after sa hapon mag-resume by 2 p.m. But this resumption of games would still have to depend sa advice ng ating medical team. Kag sa number 1, 14 ka mga pamilya nga may himata sa Middle East nagapangayo bulig sa Bacolod City Hotline kag help desk bangod hindi nila makontak ang ilang nga mga himata sa Middle East kasunod sang kinagamo karon didto. Nagbutang syudad sa mga talatapan kasunod sang pag-atake sang Israel kag US sa Iran nga nagresulta man sa pagbalo sang Iran sa mga pungsod nga may military base
sang Estados Unidos. Ginsiling ni Mayor Greg Casataya nga madamo sang bakulod nun ang nagaobre sa Middle East. Rason nga ginpatukod ang hotline kag help desk agud mabuliga ng mga OFW nga nagakaapektuhan sang gyera. Sa record sang help desk kaina sang aga, may mga pamilya ang personal nga nagpadulong sa ila talatapan, samtang iba naman nga nagpangayo sang bulig pinaagi sa ila hotline. Ang ilang nga mga himata nagatrabaho sa Qatar kag Saudi Arabia. Sa 14 ka mga OFW, 12 diri na contact na sa syudad kag safe man sila. Samtang may isa naman kataga Isabela ang nagpangayo sang bulig sa Kapitolyo paagi man sa ginpatukod sini nga hotline. Ginsiling ni Attorney Ray Fernando Diaz II, ang Provincial Administrator sa Negros Occidental, nga ang amo nga persona ang magapadulong kuntani sa Riyadh agud mag-obra. Apang bangod sa nagakatabo nga gyera, gin-cancel ang ila flight sa Hong Kong pa lang. Dugang ni Diaz ang probinsya na lang mismo ang maghahatag sa iya sang inugpite agud makapauli na ini sa probinsya. Sa mga may himata nga yara sa Middle East nga may kabudlayan sa pagkontak sa ila, makiangot lang sa mga hotlines sa syudad kag sang probinsya nga yara sa inyong screen. Desk that line because we know that there are a lot of OFWs na halindiri sa aton sa Bacolod. So we just want na in case there are things that need assistance, we can coordinate with national agencies for sure. So far, damo naman kami nabasa ng mga comments as well as status sa condition sa aton ng mga OFWs na dito sa Middle East. Ato nga Facebook page sa province nag-post na sang mga contact numbers for our employees nga sa help desk. For now, no, ang nakatawag sa aton isa pa lang, no, from Isabela nga manakatani siya sa Riyadh, but sa Hong Kong pa lang gin-cancel ng ilang flight and they were sent back to Manila, no. We are trying to coordinate with the person and tingaan natin assistance kay para makapuli, no, wala siya inugpliti going back to Negros Occidental. Sa Good Vibes, nakatilaw na kamubalas ang longganisa pudpud frog o kunayhan sang diwal spread. Pila lamang ini sa mga matilawan sa ginpatigayon nga food product innovation showcase sa mga culinary arts students. Aton saksihan ang ilang mga culinary innovations sa sining report. Nakasalida ang longganisa pudpud frog kag frog pastil. Amo man ang Spanish-style sili kag sili na mayo, kag kimchi paku-paku. Ini ang mga bago nga produkto bunga sang research and development sang grupo ni Catherine Ang nga na-assign magtutok sa food heritage sang Don Salvador Benedicto. Kilala man ang DSB sa mga cafe sini, patag niya, luyag nila nga matukiban sa mga nagabisita sa banwa nga madamo pagid sa produkto nga sarang matanyag ang DSB para sa ila. Longganisa siya at first. But upon R&D, hindi kami pwede ka-release food nga gina-release lang sinanamon agad-agad. Garido kami mga ingredients, ano ang kulang, dapat may wow factor ka. So, texture-wise, texture, appearance, aroma, gina-consider na naman ka natin. Appearance-wise, it doesn't look that good. So, we've come up sa food. Ang diwal spread, ukoy nga diwal, chicharon nga diwal, kag rangoon diwal, at Chara-style and Spanish-style diwal ang innovation naman sang grupo ni Miguel Mendoza nga na-assign sa Valladolid. Kilalang banwa sa diwal nga ginakabig high-value seasonal shell. Gin-try namon sa savory side ang diwal. That's why we come up to make a butter compound that has diwal bits that ga-combine siya sa
bread para do kung sa Valladolid mga mga tao may tinapay lang sila kag diwal spread if season na sila. Ang papisik naman, isa kasahay isang pagluto nga kilala sa Cabancalan City, kung sa diin nabutang sa sulod sang pot, ang manok kag ini ang ginapisikan sang asin. Para sa grupo ni Julia Kang Leon, ang native chicken nila nga ginluto may 6 ka mga variation. Nag-use kami sang libas, batuan, tanglad, and then may aram kami ding share dayan nga 3 ka pairs, which is tanglad and libas, biyas dahon and libas, and dahon saging and batuan po. So as ang nakakita ko po here nga this is a native chicken, Bisaya nga manok. This use ang mga manok po ang gina-use to po kapisig po, the native chicken Bisaya. Kilala naman ang Bago City sa sili-sili, kag nipa-nipa, rason nga ila product innovation suno kay Daniela Oraa mayara sang eel patty, eel ball, eel Spanish style, kag eel crackers. What if good man siya guro ang eel para sa sa cracker. If good man siya siguro. You think though it's another naman? Another product na siya. Pero may na kami na may naka-develop, hindi siya pero fish lang yan. Suno kay Chef John Paul Pascual, ang Food Product Innovation Showcase, yara na sa ika-4 nga tuig karon. Mga third-year hospitality management students sila sa La Consolacion College, Bacolod nga nagapakigbahin diri. Kag bilang kabahin sa research and development, may food tasting nga ginapatigayon kung sa diin mismo ang mga estudyante sa iban nga mga eskwelahan ang naga-evaluate sa dig sa naset nga criteria. To teach the student not just cooking, but we want them to know how traditional foods, especially here in Negros, and how to sustain it to help the regions, like food mapping ang ginagawa namin because we really wanted to dig in deeper in the region na medyo nakakalimutan na. Labing tinutuyo suno kay Chef JP nga mahatagan sang importansya sa mga estudyante ang local produce nga bugana sa rehiyon kag matib-ong man ang sustainability sini. Hindi lamang lugar ang sarang mapabugal sa probinsya kundi nagapanguna man ang pagkaon nga duna lamang sa rehiyon. Kag kita naga-shoutout sa ating mga live viewers, John Randolph Rubin. Thanks for the news, Digicast Negros. Keep safe everyone watching from Kuwait. Chona Evangelista Caredo, maayong hapon, Digicast Negros, watching from Singapore. Jocelyn Loquero, maayong hapon, Digicast Negros, watching live in Hong Kong. Marvi Sepriano Aquino, good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Hello. Watching live from Silay City. Jessery Garucha Hevero, maulanon nga hapon, Ma'am Barbara, watching from Saraet. Happy Monday. Maulanon sila at unya gatagiti di ang init. Kagamayato ang top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.